Sa Barangay Singkang Airport, syudad sa Bacolod naman, maestro ang ginapasuni ng molestya sangkapin 15 ka mga estudyante nag-resign na sa pagkamaestro. Yaring balita ng aton gintutukan. Nag-resign na sa pagkamaestro si Carmelino Labtic Jr. Siyang ginareklamo sa mga ginikanan sa hindi lang isa, duha, kundi 18 ka mga estudyante sang pangpagbulestya. Sa pagpangusisa sang eskwelahan, nakulbaan ng mga kabataan yung mga reklamo matapos ginhalukan ni Sir kag masami, ginakuot ang pila ka pribado nga bahin sang ilalawas. Maestro sang bata ni Belinda si Sir, kag sang naglupok ang balita, ginkulbaan gid ini sang tuman. Ay, hindi man guro pwedeng hindi ko siya ato bangon kay bata ko na mo. Kundiin kami magkadto ito bangon niya kung ginhimo niya nga sala kung anong kalainan kay bata ko na yan sila ya may edad kag profesional na. Pila naman ka mga guardian ang nagpabutyag sang ila kahangawa. Duwa na sila nga ginikanan mo diri sa sa eskwelahan. Pain man buot mo eh. Gahi mo sa India mo eh. Imo nga imo sa laygayan kung hindi kay mamati ikaw na magdisiplina. Ginsaylong maestro sa DepEd Division Office matapos na balahuba ang insidente. Kagilayon nga ginpaidalom sa investigasyon sa posible pagatubangon niya kaso administratibo. Pero sa ulihi, nagdesisyon ini nga mag-resign sa obra. Wala pa man opisyal nga pahayag ang DepEd angot sa issue, pati na ang ginareklamo nga maestro. Ginapa-eskwela mo na maestro sa mo da yung kanuna. Gasalig ka man, di ba? Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.